Mayong hapon naman sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati, maulanon nga hapon sa inyo, mabagyuhon, kamusta kamudera sa inyo tag sa kanhamtengan. Sa mga naapektuhan dira, mga palangga naton nga mga tagpalamati, okay lang no, kinanglan magpulo pahuway, magulo aligmat sa gihapon kag magbulo bantay, nan. Kag syempre, kung pwede pa lang, hindi gid kita magsalig sa gihapon. No? Kadamo na sang nagapamangkot kay ti na agyan ako no na kagabi hasta mag-aga bala okay na wala pa kay wala pagid sa nga masiling neton iya nga palatandaan nga magakanay-kanay ang bagyo nga sipain na. So kinanglan extra careful lang sa gihapon kita gani sa kutob sa malabutan sa nga atong pagpangalagad karon nga hapon diri sa This Is My Life. Para sa Sabado nga edisyon of the night kita tubtob sa gihapon alas 3 sa sininga hapon. Inyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Salamat gid kag sa mga nagawa po sa ilang mga lisuan sa mga radyo 684 kilohertz. Kag sa ato naman mga naka-FB Live, napagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede ninyo dira malike kag ma-share ang programa pati na yung iban man nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Pati na ang mga updated nga mga reports nga mga nagkatabo sa palibot sang aton Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Bugos nga Pilipinas tungod sa karon nga sitwasyon sa dalagan sang aton sinipanahon. Anda masubo-subo man ang mga balita nga mabatian naton nga although nga hindi sa mga nagliligad iya nga mga bagyo nga nag-alagi ilisipon ang kabuhi nga nadula no sa update kay na sang NDRRMC pila 72 na 72 ang kabuhi nga nadula tungod man sining bagyo. Bantayan gani ninyo sa nahambalan ni Tito Wilma, bantayan ninyo mga updated nga mga balita dira sa aton Facebook page sang Action Radio Bacolod, diri mismo sa mga balita nga ginadulong sa inyo sang Action Radio Bacolod sa mga lilisuan sang inyo mga radio mismo. Bantayan ina kag kung may luyag man kamo mahibaluan kung ano nang nagakatabo sa pila ka lugar arang amon Facebook ang amon Facebook page dira man gina-post ang mga nagkalain-lain nga mga update nahanungod sang aton mga kauturan nga apektado, mga lugar nga apektado sang tubig baha, sa mga naka-eksperyensya sang landslide, mga taytay nga mga nagkalaguba. So bantayan man ang pila naton dire ka updates and then dalagan sang aton sini panahon kung ano pa duay siya binati-bati kung saan o siya iya magabiya sa aton. Diriya sa pungsod Pilipinas ina tungod abi ninyo kung ano kahinay sa iya maghulag. Mahinay ang iya sinipaghulag. So bantayan naton dugay-dugay nga aton sa na-update halin sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Pero ano naman ang aton istoryahan since Sabado subong adlaw? Wala si Tita Wilma basahon nga sulat basta Sabado. Ano ang aton sinimadulong sa inyo karon nga Sabado? Since nga-experience kita sa bagyo, nagsulod man sa pensar ko kaina. Siling ko, maayo guro, pangitaon ko kung nga amay bagyo So since every Saturday may mga alamat kita nga ginadulong sa inyo mga legend ba so napinsaran ko ano bala ang ginhalinan sang bagyo inaya sa aton man nga pangusisa kag wala man si Tito Wilma nagasiling nga patihan nyo man ina pero ina mga informasyon nga aton man nakuha kag nabasahan nga akon man ipaambit sa inyo sa kahanginan dulong ko na karon sa inyo and of course nga aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope pero sa nasiling na naton sa aton FB Live may chat room kita dira pwede ka mo dira makapadala sang inyo sini nga mga greetings sa inyo man mga mensahe nga luyag labot sa inyo mga palangga nga tuyo sa mga malayo nga lugar. Sa mga malayo nga lugar nga hindi direkta kita iya nga
relay sa ila, pero paagi man sa internet connection sa aton sinimoderno nga teknolohiya sa karon, pwede gid paagi sa pag-like ag pag-share, so pwede ka mo dira maka send sang inyo sini mga greetings kag inyo mga mensahe para sa ila. Ang aton mga kauturan nga kundi man sila nga bahin sang Pilipinas, ilabi na kun ining didto sa mga naapektuhan tuman labi na didto sa Bangsamoro no sa bahin sa Maguindanao, puwartigid iya ang baha na. Muna siling naton nga sa tanan nga tion indi gid kita magkumpiyansa, indi kita magsalig, indi gid naton pagkalipatan ang pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Nga bisan paano hindi niya mapunggan naton ang ato nature, no? Amuna na siya pero ang paghalong-halong kag kinahanglan ang aton paghalong hindi lang sa aton kaugalingon magahalin kundi mismo sa aton puluyan, halin sa tagsa-tagsa ka individual, sa tagsa sa aton para sa aton tanan kaayuhan. Pero bisan mabagyuhon ang panahon, bisan ano ang nagakatabo sa aton palibot, hindi gihapon naton malipatan ang pagyuhom. Yeah? Hindi gid siya malipatan ang pagyuhom sa gihapon despite sa mga kabudlayan nga aton gina-eksperyensya, mahimo pa naton nga maghihom kag magpasalamat, right? Yes. At gani relax lang ka mo dira at tubtubtak na alas 3 kita nga magalingaw sa inyo. Kag syempre horoscope, di ba? Bantayan nyo lang. Amo na yung siling kong ilingaw, bisan paano ya, ang horoscope taara gina karon. Gani, relax ka mo dira. Masubo man, diri sa amon, sa Dakbanwasang Bacolod, nga ti, hindi man malikawan, kati sa tudtuod lang, kung lang taon naton ang pagbuubo sang ulan. On and off man mo, ay hindi not necessarily nga on and off, wala sa yagauntat, may ara lang may tion nga mabaskog ang pagbubo dason mahinay siya, malawig-lawig naman nga paghinay na hasta nga do nagapulo pa nalithi siya pero hindi lang niya mapaktan, dugay-dugay mabuelo na naman siya. Amo ina nga kadamo sang naapektuhan, may mga taytay man nga nag-alalawas, may mga taytay man nga nagkalaguba kung hindi mabakod ang pondasyon. Di ba la? Diri sa amon sa Dakbanwasang Bacolod, may mga evacuees man, hindi lang dira sa inyo lugar, sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad, diri sa probinsya sang Negros Occidental, kundi may ara man diri sa amon sa Dakbanwasang Bacolod. Na? May ara, may mga ang iban, kung naghaganhagan, nagpauli naman sa ila puluyan, pero ang iban ara gid nagapabilin sa mga evacuation center. Nagkalain-lain nga mga evacuation center diriya sa Dakbanwasang Bacolod. Pasalamat man kita, no, ang aton sini mga lokal nga mga opisyal sang gobyerno, alerto man, preparado man sa pagresponde. Amo na ba lang siling na naton, humalin pa sang nagasugod ang mga reminders naton diri sa kahanginan sa mga kauturan naton sang nagahilapit pa lang kag sang nagsulod na ang low pressure area kag nangin bagyo na kagintawag naton nga paing na nga kinahanglan preparahan man naton kag maghalong-halong di bala kinahanglan maghalong-halong kita na kag sa nasiling na naton hindi na kita maghulat nga nagabagusbus na ang tubig kag magsinggitan pa sang bulig. Syempre hindi man ang aton mga rescuer may mga kabuhi man na pareho naton nga kinahanglan amligan kag tipigan Manila am hambal naton kung pwede palang mas temprano, mas maayo. Diba? Okay, katuan anay naton ang aton sini-update sa dalagan sang panahon. Update man sa aton sini pag-asa as of 11 a.m. At ang signal number 3, di ba nabatak na dito sa bahin sang National Capital Region o kung sa NCR kag pulo iya ka iban nga mga lugar pa samtang nagapabilin ang puwersa sang severe tropical storm nga si Paing samtang nagahulag siya sa bahin sang northern portion sang Marinduque. Ti sa weather forecast alas 11 kay nga bulletin, napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 3 didto iya sa ang Metro Manila, ang Marinduque, ang northern kag central portion sang Quezon. Kung magsiling gani nga ara sa idalom sang signal number 3,
ang kabaskugon sang hangin sina mas sobra or halin sa 89 kilometro por hora. Tubtob, 117 kilometro por hora. Na nga inaya sa ligan gid sa sulod sang 18 oras. Na ina nga mga lugar ko naga-eksperyensya sa nga musina nga kabaskugon sang hangin amo na nga ginapaidalom sila sa signal number 3. Ang signal number 2 naman kung ang mga lugar naga-batsyag sang kabaskugon sang hangin nga 62 kilometro por hora tubtob 84 or 88 kilometro por hora. Kag ina siyempre sa ligan sa mga masunod nga 24 oras. Di ba la? Ti sa bahin sang Luzon, madamo sa mga lugar dito nga napaidalom sa signal number 2, northern portion sang Sorsogon, western portion sang Masbate, na southern portion sang Aurora, na kag may ara man sa Visayas nga napaidalom sa signal number 2, ang northern portion sang Antique kag sa western portion sang Aklan. Samtang ang storm signal number 1 naman, magsiling ta storm signal number 1, ang hangin nga ila maeksperiensyahan or ila man mabatyagan, 39 tubtob 61 kilometro por hora. Kag ina sa ligan, at least 36 oras o kung may intermittent o kung aga-abot-abot lang ang mga pag-ulan. Kag sa ligan ina, within 36 hours, sa mga lugar nga napaidalom sa signal number 1. Hindi ta mag-focus sa Luzon, kadto kita kundiin ayon iya sa Visayas. Diri sa Visayas, Northern Samar, Eastern Samar, ang sa biliran, magluwas pagid sa biliran sa Leyte, Southern Leyte, lakip man ang Bantayan Islands kag Camotes Islands sa Cebu, sa Bohol, diri sa aton sa Isla sang Negros. Duha ka mga kaprobinsyahanan gid. Ang probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Dira ang Isla sang Guimara, signal number 1 man kamo dira. Iban nga bahin sang Aklan kag iban pagid nga bahin sang Antique sa Capiz kag Subong man sa probinsya sang Iloilo. Amo inang update naton. So bantayan ang masunod naman nga update karon, mga alas 2, alas 3 halin sa Pag-asa. But anyway, sa nakuha man naton kaina nga update from the news center nga may ara patigayunon nga NDRRMC meeting, kag I think national mabantayan man naton ina. Kung anong mahambalan dira kay ina pagapangunahan gid sang presidente sang aton pungsod Pilipinas, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Okay, so pila ina sa mga nadulong naton nga mga informasyon para sa inyo angot sa dalagan sang aton sini panahon, di ba Tito We? Pero hindi gid naton pagkalipat. Ay hindi kamustahon ko galit ni sa gaulan-ulan nag-ano kamuya paniaga mayo lang di sa amon no nakahigop si Tito We, mainit nga sabaw. May bilin pa to na initon da naman na karon kay gusto ko maghigop sang mainit kag medyo maulo aslom nga sabaw nga buang aslom ni Action Joe Mary batuan. Okay, so manamit gid, di ba? Ara na naglaway naman kita. Inyo ya pa share ginbutangan niya lang kag inang tulan-tulan na mga tulutulan te painit-init na kag pabulong-bulong iya sa tuman katugnaw nga panahon. Mga Iloy, kabalo kita weekend subong ara kamo sa inyo puluyan kag syempre magluwas sina gapangalot-kalot man sang ulo kay hindi kamo makahulag sang insakto kay ti dapat basta weekend ang pagpanglaba ang pagpanghimos tanan nga ginabuligan subong iya maproblema ka na kay aralan tanan nagapakuribong ara lang sila dira tanan pero hindi gin malikawan ang aton dira mga kabataan dugay-dugay manglias-lias gina kag magwa pa hanumdum lang sa ila palihog. Pahanumdum lang nga hindi gid magpatama expose sa gwa kay kabudlay sang aton panahon ang epekto kag batyagon sa lawas amugkid ang mangin problema para sa inyo kon
magpagusto lang sang hulag. Ay, oo. Anhunta lang kamo nga mga kabataan kamo man. Kung ang mama pa maghambal, anhunta na lang kamo nga mga kabataan man. That's why nga naghahambal bala si Tita Wilma sa inyo mga palangga na nga mga tagpalamati. Nga kinanglan proteksyonan taman nga aton mga kabataan. Ha? Ano na plano nyo? Sini nga hapon? Nami tani no ining linugaw. Linugaw. Linugaw da nga namit ay, oo. Buwas try tabi. Malugaw sa nga ginaling nga pilit. So may mga bilo-bilo, sago, kamuti, saging na. Mga amoy na bala. Dason may gabi, pag nga violet. Ang kolor sa imulinugaw, the violet man. Pero manamit siya, right? Yes, oo. Amoy nang himuan ninyo kay tigatipon man ang tanan. Kay pagkatapos, Lunes, wala obra na. Pagka Martes, Todos Los Santos. Pagka Miyerkules, ano na Tita Wilma, amo na ina ang Todos Los Santos ining tigkalalag na. Amo naman na ang mga balantayan na to next week. Kag ti subo nga adlaw sang Sabado, katapusan ini nga Sabado sa bulan isang Oktubre. Kag amo man ini ang culmination karon nga adlaw sang Holy Rosary Month. So kabalugid kita sa mga parokya dira, nastag sa kaparokya sa simbahan Katolika nga nagpatigayon man sa bilog nga bulan sang pagpatuman sang Santo Rosario adlaw-adlaw alas 6 sa tagsa ninyo ka mga parokya ti siniiya ang mga adlaw amo ang culmination. So bantayan man ninyo ang mga activity ninyo dira. Kag mas manami updon gid naton nga aton mga kauturan dira na nga mga naapektuhan kag nagasupra nagaantos sa karon sang epekto sang bagyo nga ini, sang kahalitan sang bagyo nga ini. Ang pagbaha nga sa diin wala sila sa ila puluyan tungod nga nasulob ang ila balay sang tubig baha. Okay, alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, para man sa iton ikaayong lawas ang aton sa food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang Okay, so mga naka-online naton dire nga mga palangga, nga mga tagpalamate, hello, mabinagyuhon nga hapon sa inyo, mayong hapon gid, no? Stay safe man kamo kun din man kamo nga bahin na. Ma'am Jinky Dialegdon, baw ikaw gid ang una subong. Ma'am Jinky Dialegdon, mayong hapon kuno dira Tita Wilma Antupi na sugaton kag stay safe gid ang tanan sa mabagyo nga panahon dara. Kay Mr. Arthur Jeff Villasur, kay Ma'am Vanessa Star, and Doc Matney. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. Arizona, USA. Brown out to sa amon sa Barangay Pandanon. God bless everyone. Yes, sa amon man may pangapila man diri ka mga lugar nga nag-experience sing brown out na. Carmencita Shason Biboso, mayong hapon titawe. Bisan gaulan, pamati gid kami sa imo. Tamyaw ko man di duday. Elsa, pasalamat ako kay Cap, kay Michael Bermudez, kag sa mga kagawad nga nagalagaw gid para paandam sa mga pumuluyo sang Barangay Abonan, Bagos City. God bless you, Tito We. Kamu man dira, God bless man, ha? Amo inang mga responsable kag mga mapisan iyak na. Grabe nga ulan, Tita Wilma, dala bagyo paing. Yes, dala ginasang bagyo paing. Ron Erihida Traba, maulanon nga hapon, Tita Wilma. Yes, in the Rons, good afternoon. Kay Tuto Janice, dira mayong hapon man.
butangin, sorry. Ma'am Jinky, sorry butangan pagid butong kag langka nga luto Tita Wilman Tupino. Wow, yummy gid. Yes, ma'am. Mahumot na may butong pa at kanami lang. Paminsaron na balabos pagkayas ang powers. Kay Ray Flores Barrioga, mayong hapon, Tito Wilma. Na? Inyam, tita, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid kay naghulaw na gid man ang ulan. Kag nagkulpa naman ang mabasko nga huyop sang hangin. Nga may mga pila diri ka lugar nga nagkalaguba ang atop kag balay. O balatuto, Ray Flores Barrioga. Okay, relax lang anay ka mo dira. Balikan ko naman karon ang iban pa nga mga greetings, ha? Okay, Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat dito ng patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council.
Ako gali si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma. Action Radio, Philippine Standard Time. Padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa karon nga hapon sa maulanon nga panahon. Ang Pasko hindi naton mapunggan bisan ano pa nga bagyo ang ligad iya or mag-agi sa aton. Ano man nga mga pagtilaw, di ba? Kay adlaw-adlaw nagalipas. So sa aton sa ni countdown pila na lang 57 na lang kaadlaw ang nabilin Pasko na. Kag 54 na lang kaadlaw ang nabilin, kag sugalawon man naton ang bag-ong tuig. No? Sugalawon naton iya ang tuig 2022. Maya maulanon lang ko nung hapon, Tito Wilma, God bless us as all. Efren Altamera, buhidlaw man ko to ba? Paamo kay na bala. Mayong hapon lang kag salamat lang. Na? Stay safe. Good for you. Okay, greet lang niya ang iya sini family. Si Papa niya, taga Pahanukoy, taga Purok SP Village. Jesus Pilare, take care. Papa ko, stay safe. Tita Wilma, salamat Gina Pilare. Amo nang hambal nga ni Tutoreya Flores Barrioga na sila niya. Ara lang sila ga-monitor dira sa Don Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon. Pasalamat man siya nga naghulaw na gid man ang ulan, nagkulpa ng mabasko nga huyop sang hangin, at kag sunok sa iya pilaman ka mga lugar didto na nagkalaguba ang mga atop sang pilaman ka mga balay. Ina tungod sang bagyo. Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time dira sa Bagao City kay Nanay Rosalinda Gintivano. Mayong hapon lang dira kay Tita Cheryl Lindo. Mayong hapon lang. Nagapamati sila suno sa ila from sign on to sign off. Okay, bipasiplatan tayo yung text hotline. Siling ni 2919. Tita Wilma Puerte, di ka kusog sang hangin sa amon tagakurog na ko sa kahadlok ta sa Moises Padilla. 2919. Hindi ka magkahadlok. Aring mahal nga Diyos sa aton. Magpangamuyo lang, no? Magpangamuyo kita, kagahimo kita sang kung ano dirang makabulig sa aton na panimalay, kag sa aton palibot. Alas 2:11, hambal naman ni 7778. Tita We, ginakumot ko ang akon anak kagang akon apo nga kambal dito sa diri sa may ani Talayan Village sa Metro Manila. Ay dito sila yagali, no? Halong gid kay Puerte gid bala ginabaha. Sinanay mo ni Auring. Now, gatanaw ko sa live mo nga program. Ahay, sige nay, pakabakod lang nay, kaya natin to. Paamo ka na blap na? Di ba la, kaya natin to. Ginatag ni sa aton, butsingon masarangan, tani ato bangon tanan, na? Mayong hapon lang, Tita Wilma, diri sa amon sa La Castillana, Puerte man ang bukbo sang ulan. Okay. At so far, guru subong kung maghulpa man ay sa may mga nagapamangkot, digili sa iton sa niya text hotline, sa iton dire mga utod nga nagapamangkot kung may biyahe na ang Roro kaga ining fast craft, no? Way pabiyahe sang barko. Hulat kita, no? Mahulat kita sang advisory sang aton sa ni Philippine Coast Guard. Okay? Daligid lang para sa daligid lang ha. Antes si Tito Wilma man magpadayon sa iton pagpangalagad sa siniya nga hapon, isaanay ka breaking news. Halin kay action John Diaz.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang Okay, Action Jan, palihog. Action Jan. Yes, actually, mga hapon sa tubahan ng Aksyon. Kita live nag-report din mismo sa Isabela PNP o din Aksyon na papang Alvin Trava and Aksyon na Ninyo Bugina, no? Opo rin naton ang pati sa Isabela PNP. Kaya report Aksyon na rin mga ating nabaton. Sige diri ang efforts ng Isabela PNP sa pagbulig sa pila ka mga interagency na diri sa may LGU mismo para mas magbarigay sa search and rescue operation. Actually, 24/7 na naka-alerto ang PNP naton and diri ganit sila kalabanan nag-stage sila station na iba naman ala sa field kaya nag-upod sa pila ka mga disaster response na ginapatigayin diri sa mga otoridad Action Wilma. Ang update sa diri sila nga udto may report kita nga nabaton nga may isa ka lalaki nga na-missing ini siya ako nadula kagabi ginapatingan nga naanod Aksyon Wilma no sa may Suba dito man sa may barangay Kabkab. Ining barangay Kabkab na bukid nga porsyon sang Isabela dala kay kanilang ginaudto na sapwa na iyang bangkay layo na diri na sa area sang barangay May Tubig. Makonmoti kun Action Jan, sorry. Sa diin siya nakitaan? Again, actually ba no na kagabi inisa ang na-missing o kung ginanod abi sa may overflow sa area sa barangay Kabkab and then inisa ang nasapwa na diri sa area sa barangay May Tubig. Ining barangay May Tubig may taytay sa dapit no. Lapit hindi gid mo siya mo tanto mo sila near the proper sang Isabela pero diri na saya sa may patag nga area Action Wilma no. Kapod natin sila nga po sa pagpangalaga diri mismo sa Isabela PNP si Police Captain soon to be Police Major no Joseph Partigas ang hepe. Sir, good afternoon. Kamusta diri sa mong area to, sir? Good afternoon, Sir Action Jan. Kasubong as per update sa asang Isabela ng Patrustic sa pagpatigayon ng isang aton na mga search and rescue operation sa area kaupod sa ating LDRMO. Secretary ng ID Philippine Army, PNP sa nakagbilang mga agency concerned. Isa lang ang kliyente na buntag dito sa atin. Isa muna no, ang naambal mo kanina. But isa kami person. Ang natabo, kagabi, mga alas-8 gabi. Kung sabihin no, hindi na-discoveryhan, no, aga na. Pero ang report na kalabot dito sa atin, tungod yung pamilya, hindi ba makakanaog dito sa sa rescue o sa PNP, no, mga naglabot dito sa atin, mga ugto na. Okay. So, sa pagpatigayon na joint operation dito na ibaluan ang biktima nga mo si Reggie Fernandez si Sabio sa San Pedro Andros no Kapamuluyo sang sitio Makapalo Barangay Riverside Isabela no nagpuli siya kagabi ubog no sakay siya ang motor sa dito sa overflow sang Barangay Kabkat ay Isabela nahulog siya no pag dito na no aligar na nga anog sa tungod sa kabastog sa pares sa tubig no alin sa bukid. No ini nakitaan ang iyang motor no kagang iyang shorts na. Dito no mga more or less kaling sa overflow mga 100 to 150 meters. So makita ang motor niya is puro na guba no gusi-gusi na buslot na ang iyang makina. Ang bangko wala na tungod sa pag-anog sinikagin na bunggo-bunggo ini sang pares sa tubig sa mga bato. No, samtang ang biktima, so no kagina lang gid wala lang gidugay nakita. So sa diin subong aton mga pulisya ng rescue at dito sa barangay May Tubig ginapatigayon ng pagkuha o pag-recover sa iyang bangkay. Okay. Sir, boss, yung hubog sa sir na anod o na lumos siya? Oo, base sa aton pag-interview na sa iyang upod na pag-inom paggabi, so nangagad tayo ni sila na mag-inom pag-inom sa paggabi-gabi sang taguay. O galing lang, so ang upod niya ay sapoy, bago sila sa obra. So, din pakamayo niya nga hindi na lang. O gilayon nga nagpuli niya ang biktima, ang biktima kasi ito na no, wala na sila sa communication sa pamilya kag sa iyaman mismo. So nakita na lang ini sa mga tambay no nga labantay man tanaw-tanaw sang suba dito ang iyang motor no. So dito na ibaluan iya to siya ang kapanagiya sang motor kag siya din kun sa pamilya ligap mga tama siya. Dani kita considering dan sa kagabi sige buno ka ulan no. Kag tama gid basbog sang parents sa no sang tubig no. Base sa pagkadto dito daw ano din. Mambal sa gid yang hindi gid hulong alang doon nga magatabuka. Sir,
Ano ka lang yan? Red J. Fernandez? Red J. Fernandez yung Sabio. Taga Macapalo Riverside. Macapalo Riverside. Okay, so that night there is sir, sang ano din siya lang isa wala sa upod. Siya lang isa sa wala sa upod. Okay, so subong sige pato niya pag-recover sang na. Oo, positive din na recover na nakita na sa atong kabarangay kag mga LG kag atong kapulisan ng iyang bangkay. So i-recover na lang. I-recover na lang. Sir, so far diri sa inyo mga pilang estimate naton sir nga mga exact. So as per recent update na sa aton na sa PWD nga ara sa evacuation sa aton na LGR mo. May ara kitang 85 families more or less siguro ba subong na sa 100 na. Then ang aton individual no siguro more or less sa 400. Oo. Pero kamo sir sige niyo paglibot sir. Yes sir aton nga in coordination sa aton LGR arin mo Isabela. Ang AFP no upod man si Canadian Philippine Army padayon sa pagmonitor sa mga disaster prone areas lalo na sa mga flood prone nga mga barangays. Oo, diri sa Isabela sir. Ano aton nga panugyan sir sa publiko sir? So ang pag panugyan lang lalo na sa mga nabukid na parte kung sabihin prone sila sa landslide at sa pagbaha o flash flood. So dito nakita natin na may intention na magbulig sila sa mga taong gusto magtabok sa mga ka-residente nila. Ang problema lang is usually dito mga minor. So pag-advise sila, ang intention is good pero lakip sila sa disgrasya man, no? Basi sila man ang maging biktima masuli sa gusto nila nga pagbulig sa pareho nila. So ginapangabay ko sa mga ginikanan na ibilian ng mga bata na lalo ng mga minor na sa pagbulig anay. So, secure na yung kagalingon, nanay, tapos bayan ng mga may kapasidad kung mag-top diri sa LG, kung kinanglanod, kung imirin siya na din na ikatuan. So, tungkol na gamay ang ato na persa para magpatugayon sa pagbulod sa 30 kabarangay sa Isabela. Action Wilma, si Police Captain Joseph Partido. Sir, thank you, Gida. Thank you. Yes, Action Gan. Nabatayan nato regarding sa ning kaso, confirmed case, no? Si Red J. Fernandez, 33 anyos, residente sa Sitio Macapalo, sakop sa Barangay Riverside. Ang Riverside, tikilala sa tawag na Aguntilan, kung diri sa Isabela, Action Wilma. Ang iyang site, yung mga subong under gina-recover, no? Doon identify naman, na spot na sa mga otoridad ining location niya mismo. Tiyan mo itong police gamit naton, diri sa Isabela, nagdiretso dito sa area man, nagpo diri ang LDR, no? Sa Isabela mismo, para sa nagkagaw diri ng mga sikang himuon, Action Wilma. For further update, diri actually, medyo nagkakanay-kanay sa pero hindi magkumpiyansa, kaya pila kami minutos sa makaligag, gulpi naman Action Wilma nga, nagbundak na naman ang ulan. Ang magaling panugyan, diri ni Sir Partida, sa mga gusto na mabuligin, mas maayo ko na hatagin natin, tugyan natin sa mga otoridad, nga may kasaranggid kay Basit, bala, disgust siya, bala ang tunaan. Kaya kay diri sa area sang Tiago, sakop sa barangay may tubig, nagbisita kita to kaina, kita naton ang pagbaha, galabot na sudughan, labi na dala sa may kampo nga polusyon, sa dalawang sang Taytay, direction Wilma, ganun kaya matugin panugyan natin kaina, sa mga residente nga kung pwede, may evacuate sila, gigaulat pa sila, ang baha kuno tagahawak nila, ang baha kuno to, yung pang magtaladughan karon. Kaya ito nga ginabisuan na sila natin, kung mas maayo, something safe pa, kung may lugar pa nga maghaling, sila na mismo personal nga mag-evacuate, kag malikawan ang mga nanuman nilang incident related sa yung pag-ulan aksyon ng Wilma. For update ko na, may mga balita man rin nga natipon sa Action Alvin and ibang tignan mga LGUs sa kanaton padulungan rin sa ating pagpangalaga. And special assignment, Action Alvin, grave action ninyo, bugin action Zandia. So nasa balik ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, mga ka-aksyon, mga palagay na ito ng mga tagpalamati ato na batian si Action Jan Diaz, dira sa bahin sang Isabela, nga sa diin angot sa balita nga nakita na ang missing person kagabi, no? Nasalapuan ang iya sinibangkay, kainagad lamang pero nabaton sa aton mga kapulisan ng report sang udto na dira sa may barangay May Tubig, sa may barangay Isabela. Kaginkilala ini kay Red Chi, sang
Dira siya na sa Lapuan gali sa Sitio Macabalo sa Barangay Riverside na. So sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati amo na siling naton hindi kita magsalig na tiyagur ka hingagaw man nga magpauli sa ila o galing kay tungod man sa dalagan sang panahon kag mabaskog man nga pag-ulan-ulan na anod siya na. Okay, but anyway, sa dugang man sini na sa dugang pagid nga mga hitabo, dugang nga mga updates kag dugang pagid nga mga updated reports halin sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental angot sa gina eksperyensya naton sa karon nga bagyo paing bantayan ina sa diri iya mismo sa Action Radio Bacolod. Alas 2:23 na Action Radio Philippine Standard Time. Amo na sa nahambal na naton hindi kita magsalig-salig mga anak akay kabudlay gid bala nga hindi pa ni naton masiling nga naghulpa na or naguntat na kag ang mabudlay sinang sobrang salig balay labi na sa aton dira mga kauturan nga ara iya nagaestar sa mga nabukid nga bahin kag hindi naton mapaktan kung nagaulan sa bukid sige-sige nagahumok man ang duta. Hindi man mapaktan, hindi kita magsalig nga sa paghumok sang duta, ma-experiensyahan ang landslides. No, kag sa mga pagbaha-baha man inang mga nagaagi sa suba, nagaagi sa taytay, amo nang kinahanglan gid, amo nang aton ginahambal nga kinahanglan gid ang aton gid paghalong. Okay, alas 2:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayo na si Tita Wilma. May istorya na si Tita Wilma na. Ang akon istorya sa sininga hapon kung ano man ang alamat sa ginatawag nga bagyo na. Diin bala ini naghalin ang bagyo nga ginasiling nga ini na. Actually, kung atong lantawon, kag suno man sa pagpangusisa ni Tita Wilma, kag sa aton research man, nga sang una nga panahon, kung aton panumdumon, preska gid ang hangin. Di ba la? Preska ang hangin, madamo sang mga puno sang kakahuyan sa mga kalasangan, kag tama katinlo sang aton mga kadutaan. Kag may ara isa ka lugar, no? Ang isa ka banwa nga ginitawag Sapiro. Ang banwa sang Sapiro nagapanguna ini nga ginakuhaan sa mga pagkaon tungod sa pagpananom nga amo ining palangabuhian sang mga tao sa amo iyang nga lugar, no? Sa banwa sang Sapiro. Palihog ko da, ha? Masiling pagid sa istorya nga adlaw-adlaw abi ninyo, adlaw-adlaw ang mga tao wala nagauntat sa pagpananom para may makaon sila kag may makuhaan sila sang ila pangabuhian. Ti mga mapisan ang mga tao na kada duta anuman ang kalaparon may mga tanom nga mga utanon, may mga tanom nga mga prutas, may mga puno sang mga kahoy, madamo pa bugana gid na makit-an naton ina. So kinahanglan nila ina himuon para ano? Para sa ila kinanglan nilang mga budlay tudo, mananom tudo, para makabayad sila sang buwis nga ginasukot sa ila sang ila dato na si Dato Bagor na may bayad sila sa ila buwis kay Dato Bagor kag para nga may makaon man sila na sino bala inang si Dato Bagor? Si Dato Bagor amo inang nagadumala kag nagapalakat mismo sa banwa sang Sapiro na kilala siya bilang isa kasakon nga pinuno. Tungod nga, ang importante sa iya suno sa pumuluyo, kwarta lang. Kag ining si Dato Sakor, may ara siya right hand, no? May ara siya tuo nga kamot. Kag ini siya
ginatawag kay Yago. Si Yago ang iyang ngalan. Kag ining si Yago, tampad ini siya nga alagad ni Dato Bagor. Maalam, maalam si Yago, kag ano pagyan, hindi nami ngay magluwas nga sakon siya ang iya kaalam gingamit lang niya para makakwarta pagid sang dako. Ang natabo dira nakapamensar siya sang isa ka pamaagi, no? Isa ka adlaw sina si Yago nakapamensar nga sila niya mas madasig nga pamaagi para nga magdamo ang kwarta. Mayo guro isuwestiyon ko ni ay. Na may nagsulod nga idea sa iya ulo, magpatindog sa mga panahuran. Mapatindog sa mga panahuran. So, yung mga idea or mga ideya nga nagsulod sa iya pamensaron, gin-isa-isa niya inapatpat kung anong dapat himuon, kag kung ano ang dapat kinahanglanon para makapatindog siya sang panahuran. Inatanan ginsuggest niya kay Dato Bagor. Abaw, kaining sakun man nga si Dato Bagor, nagpasugot, tungod nga hambal ni Yago, mas dako yang kitaon mo, kag dasig pa yang sulod sang kwarta diri. Ti amo na ginhalinan, no? So matapos ang ila pag-istoryahan na nga duwa, abi ninyo, ginsugo si Yago sang Dato. Nga sili nga sinya patawag kita, patawag kita meeting sa tanan nga tao nga nasakupan naton, ipatawag sila tanan. Nagdagon-dagon man si Yago, dasig ang iya sinipagtipon sa mga tao sa lugar, nga sa diin dira dapat hiwaton ang ila sini nga pagtinipon-tipon. Sang mag-abot na ang tanan, nagtindog na si Dato Bagor sa tunga, kag didto na siya nagumpisa sa paghambal. Ang hambal ni Dato Bagor siling yagin, patawag ko kamo tanan para ipabalo sa inyo nga hindi na kamo magpananong pa, kundi may lain kamo nga obrahon. Amo nang hambal ni Dato Bagor. Ti ang reaksyon sa mga tao? Naghinutik-hutik sila, Naghinutik-hutik sila na tungod sa hinali nga pagpahibalo sang dato sa ila. Kag makita gid sa ila mga nawong ang katingala. Tungod nakahibalo gid sila nga ang pagpananom among ila pangabuhian, kag dira sila nagaganar sampara sa ila kinahanglanon. Kag dira man maka-income ang dato nga ini. Kag amo lang ng ila panangabuhian, kag ginakuhaan man sang ila sini nga pagkaon. Ang hambal sang dato sa ila, bininyo ko mapatindog ko damo nga panahuran diri sa atong lugar. Kag sa sina, kung mapatindog na ina, hindi na kamo magbayad pa sang buwis para nga matuman naton ini, kinahanglan magbulig kamo sa pagtukod sining mga panahuran. At kita mo na. So nalipay ang mga tao kaya hindi nila bayad buwis mo. Nalipay ang mga tao pero nagpamangkot sila sa dato. Din sila makuha kuno sang kalanon nila. Kung untatan nilang pagpananom. Hambal naman sang dato. Hindi nyo na pagpamensara. Hindi nyo pagpamensara kung di ka mo makuha sa inyo pagkaon. Kung sang una, kita ang nagadala sang aton produkto kag ibaligya, subong himuon naton para makatipon kita sang dako nga kwarta, hindi na naton paghimuon kay nga magaumpisa kamo sa pagtrabaho sugod buwas, sa pagpamulod sang mga puno sang kahoy. Gamito naton ina sa pagpatindog sang mga panahuran diri sa atong lugar. Pagkaaga bininyo, pagkaaga tapos to sang ila pagtinipon-tipon, ginpamunuan mismo sang right hand ni Dato Bagor nga si Yago ang mga tao sa pagpamulod sa mga puno sang kahoy. Kag dira ginumpisahan ang pagpatindog sang mga panahuran. Ay kadasig daw, Kadasig nga nakapatindog sang
mga balay panahuran ang mga tawo kag natalupangdan sa gilayon sang dato ang dako nga kinatuhay ang kinalain, dako gid yang kinalain sang panahuran sa pagpananom. Na dira iya nakita kag madasig ang pagsulod sang kwarta sa iya. Ha? Kag abi ninyo nalipay gid siya kay dako ang iya sininatipon nga kwarta. Pero tungod sa mga panahuran, tungod ginadayo sa mga tao nagalalaptang mga basura na damo na basura diri didto bisan diin lang tungod sa kadamuon man sa mga tawo nga nagakadto para nga magpanahor kag tungod man nagakakalbo na ang kalasangan na ti sa pihak sang pagdamo sang nagalapta kag pagkaubos sang mga puno sang kahoy ginmando sa gihapon ni Dato Bagrus nga siling niya padayon gihapon ang pagpatindog sang mga nagkalain-lain nga sahi nga sang panahuran para mas madasig pag ang pagsulod sang kwarta kag magadamo pag aton manggad wala ka mo problema kay hindi na ka mo magbayad sang buwis about one day. Isa ka adlaw sa pagpangutod sa mga puno sang kahoy nila niya, Yago kag sa mga kaupdanan niya, may nakita sila nga isa ka hayub-hayub, isa ka payag-payag sa tunga sang lasang. Gingkadtuan nila dito kay nga wala na sila sang ilimnon nila nga tubig, dala nilang ilimnon na ubos na. Kag nagbatyag na sila sang kauhaw. Nagkadto sila sa payag. Nagkadto sila sa payag-payag, may nakita sila nga isa katigulang nga ermitanyo. Nga siya lang isa ang nag-estar sa amo yang nga payag-payag, sa amo nga hayub-hayub nga ina. Ginpadayon sila sang tigulang, ginpainom sila. Pero sang naglakat na sila, may pabalon pa nga hambal ang tigulang sa ilang nga ermitanyo. Ang hambal sang tigulang may magaabot nga unos. Wala ini gina-ekspektar. Ang mga ang mga Dios kag Diyosa sa kalangitan, saksi sang pagguba ninyo sang kalasangan. Ay abi ninyo wala ni lagin sapak wala ni lagin sapak kag nagbiya sila sa balay sang tigulang nga ermitanyo. Naghambal ang tigulang wala sila makahibalo, nakita sa mga Dios kag Diyosa sa kalangitan ang mga hitabo nga ina. Gani nagdesisyon abi ninyo, nagdesisyon suno sa ermitanyo ang mga Dios kag Diyosa sa kalasangan nga silutan ang mga tao sa pagguba iya, sang palibot nga amo ang nagapamatuod nga sang ginasiling sang ermitanyo kayago sa ila sini mga kalainan. Tungod sa kaakig sa mga Dios kag Diyosa, especially ang Diyosa sang ulan kag hangin, kag ang Dios sang daguob kag kilat, nag-isa sila para silutan ang mga tawo. Nagbubo ang mabaskog nga ulan, nga may upod nga mga mabaskog nga hangin, kagin updan pagid sang pagpanaguob kag kilat. Amo inang pamaagi sang ila pagpabatsyag sang ila kaakig sa mga tawo. Ang resulta, nagbaha sa banwa sang Sapiro. Tungod nga wala na sa mga puno sang kahoy nga among magahigop sa tubig. Nga dulot sang ulan, kag sang mga ginapatindog nga panahuran nagkalaguba. O ang mga ginpatindog to nga mga palanahuran, nagkalaguba at tutungod sang mga pagbaha. Siling sa mga tao, subong lang ini namo na eksperyensyahan, subong lang ini natabo. Sobra nga kahadlok ang ila na batyagan. Kag ang ginabasol nila, siyempre si Dato Bagor kag si Yago. Tungod nga nadumduman nila ang ginhambal sa ila sang tigulang nga ermitanyo. Tinapansaran nila nga hustugin man ang ginhambal sang ermitanyo, kag natabo na ang unos. Nga amo ang silot sa mga Dios kag Diyosa tungod sa pagguba sang kalasangan, sang palibot. Kag tungod sa kasakon, kag sang personal nga intereses ni Dato Bagor kag ni Yago, nga makaangkon sang madamo nga kwarta, kag gingamit ang mga puno sa pagpatindog sang panahuran,
ano, dira naghalin kun nga naka-eksperyensya sila sang tuman nga unos, isa kadako nga kalamidad sa kadutaan. Halinsad to ang unos nga ila sini maeksperiensyahan nga may ulan, hangin, daguob kag kilat, ginhingadlan nila nga bagyo. Ina ginkuha sang mga tawo sa mga pumuluyo sa among nga lugar sa ngalan ni Dato Bagor kag sang iya tuo nga kamot nga si Yago na Bagor bag ang Yago go na bagyo no dire ginaging kuha. So since then or halin sina mas naging tagaan importansya liwat sang mga tawo ang pagpananom. Nananumtanom liwat ang mga tawo, nagpananom sa mga kakahuyan nga kun mag-abot man ang bagyo, hindi na sila maka-eksperyensya sang tuman nga mga pagbaha tungod may ara na liwat mga tanom kag mga puno sang kahoy nga magahigop sang tubig nga hindi makahatag sang pagbaha kag makahatag kahalitan sa ila. Na lesson. Ano leksyon makuha na Tita Wilma man? Tungod sang kasakon. Tungod sang kasakon kag personal nga interest. Amo na hambal sa mga tao sang pumuluyo, kun nga nag-amo sina ang ila lugar. Kun ato naman i-reflect sa matudtuod naton nga sitwasyon sa karon. Kun nga may ulan, kun nga may bagyo, nga may mga pagbaha-baha pagid. Isa sa mga nakita na ito, tulukan ninyo ang aton mga kabukiran. Tulukan ninyo ang mga kaumhan. Di bala? Tuod gid man. Kay kung mag-ulan sa bukid, ang mga puno sang kahoy, ang mga madalom nga kaugatan sa mga puno sang kahoy, among nagahigop sang tubig nga hindi makailig lubos pa idalom para hindi mahalitan ang tao. Pero subong, ay nung makita naton, kalbo na ang aton palibot. Wala na sa mga puno sang kahoy, wala na sang mga makuhaan ang aton mga katawhan. Mga pagkaon, kag sa masiling na pagapakahapos na lang ang iban. Amo na ganing aton lokal nga gobyerno sa karon nagahimakas ang aton lokal nga gobyerno nga mapabalik ang katahom sang aton man mga kabukiran. Nga makatanom, makapananom man ang mga tawo. Kay mas manami kag matahom tulukon. Nga magabalik ang dunang manggad, ang kalasangan, ang katahom sang aton palibot. Kag hindi kita mahalitan tuman. Kay tuod gid man. Ina gali sila ko ay amo na tarso ni si Dato Bagor ay na kag si Yago nga ini na sila galingin halinan sining bagyo nga ini. Mas ang ibang nagataas kilay ay na okay taas lang inyo kilay. Importante at least na nakamakasiling ta nga amo na gali kun nga na. Pero mas manami pagyed kun kita kamodera na magmuklat man sa kamatuoran. Nga kinahanglanon naton mapanumbalik ang katahom sang aton palibot. Kung pwede pa lang mananum-tanom kita, hindi lang mga utanon nga pwede naton makaon, hindi lang pagsagod sa mga kasapatan, kundi pati na ang pagpananom sa mga kakahuyan, ilabi na sa kabukiran. Alas 2:44 or 41 Action Radio Philippine Standard Time na Willie Mans Tita Wilma na. Mabalik pa ko para naman sa itong tag sa zodiac sign sa itong horoscope pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa okay. Katuan tayo na yung aton mga greetings diri sa aton sa ni text hotline Gina Pilares, salamat gid. Tita We, kanami sang imo istorya ba kay nakalantaw man ko sa FB amo na gali nga nagabaha magulan tungod la na mga kakahuyan sa kabukiran ay ho amo na siling ko magpamati man kamo sa mga balita kay ara dira may makuha kita nga mga maayo nga mga impormasyon. But anyway sa imo inday Carmen Jason Biboso, salamat gid. Robert Roma, salamat man.
Carl Kenneth Cañete, ara naman, na misturya ni Action Wilma kung Sabado, kung ako, dramatista, himuan, kugid akon, himuan, kugid, kag akon, pagatiguluhan, ang istorya sang bagyo sa direksyon. Dulot sa inyo. Bag ikaw mahuyugon kagid. May handom ni nga bata nga mga artista sa radyo mo, ha? Carl Kenneth Cañete, dira sa may Ibi Magalona, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Margarita Vergara, mayong hapon, Tita Wilma, pag-greet ko akon ba na birthday niya subong, wala ginhanda kay nag-abot man si Chupaing. Okay lang na siya, bisan nag-abot si Chupaing, importante is nakalampuwas kag nadugangan sang isa naman katuig ang kabuhi sang bana mo. Pasalamat, grasya gihapon ina. Kag wala kahalitan, okay ginaiya. Inday Margarita, be thankful. Robert Roma, good afternoon. Ate Wilma Tamya ko lang Helen Ledesma. Medencelis family, Roma family, kapamatigid from Isabela, ha? Sa mga taga Isabela, nabatian taman ang mga report nga ginadulong dari sa aton, halong gid tanan-tanan. Pakigwit man amon bata nga si Love Dikinia sang happy 5th birthday from Mama and Papa. Halin kay Mary Grace Laguna. Inday Homa Lumina, mayong hapon man. Mapagwit lang kami ni Ma'am sang happy birthday kay Rollis Dinoy from Nanay Girom. Abaw Melanie Piconcilio. Daw sounds familiar sa Dulungan. Dulungan gidya. Sa Palamatina ni Tita Wilma. Okay, kay Rollis Dinoy, happy birthday. Halin kay Nanay mo Girom, na? Virtual Pinda, salamat. Nagsiga na, bag-ulanggid, ang sineko. Kag sakto na hambal mo, nga mag-pray and pray lang gid kita kay God. Kay kaluluoy man ang mga utod ta higad sang baybay. O kag sa mga bukid man, no? Sang una tawe, kagi kami evacuate man. Keep safe kay gid tawe. And may God bless us all. Salamat gid Ma'am Virtual Pinda, na? Faith Joy Tumbukon Palano, good noon to Wilma, grabe ang hangin sa higad bye-bye watching live. So muna kinanglan naton nga kung daw feeling ninyo hindi ka mo safe, hindi na ta maghulat pa na. Faith Joy, halong gid sang maayo, no? Pati pamilya mo. Efren Altamera, maulanon nga hapon Tita Wilma, ana. Salamat gid. Okay, relax na anay dira, kay balikan lang kamo karon ni Tita Wilma naman, dugang na ton nga mga greetings, okay? Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo
nga malab Gina Pilare, stay safe. To my family, ginatamyaw ko lang papa ko, taga Pahanukoy, Purok SP Village, Jesus Pilare. Take care, gid papa. Sa papa ko, stay safe, Tita Will. Salamat, gid. Na? Good afternoon, tawe. Ginsipon ko sang ulan, pero okay lang kami dia. Thank you, gid, kay maayo na ang panahon. Lani Hoy Romiano, dira sa Ibuan Kapis, kay wapiktado man dirang Kapis. Tawe, grabe, gid yung hangin. Say goodbye-bye, watching live. In the Faith Tumbukon Palanog. Yes, araman, online si Ma'am Jean Kidilag doon. And, of course, salamat si Ma'am Virgin nagsiga ng suga. Na? Miss Margie Haniva, good afternoon. Thank you, kid. Kay Miss Homa Lumina Rod Simon, salamat man. Pagkagwit man amon bata, si Love Di Kinyas ang happy 5th birthday from Mama and Papa. Happy birthday! Paamo ka na bala na. Karon, kay Tuto Rollis Dinoy, happy birthday halin kay Mama mo Girom Dinoy. Alas 2:48, alas 2:48, Action Radio Philippine Standard Time. Mahoroscope na balaanay si Tita Wilma. Relax ka mo dira. Para sa ating horoscope, sa karon iya nga adlaw Biyernes, Sabado, na naman si Tita Wilma, na napiktuhan kag isang bagyo man. Oktobre 29, tuig 2022. Unahon neto ng zodiac sign nga Scorpio. Lingaw-lingaw lang ning aton, ha? Okay, Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio mo ining mga natawo Oktobre 24 tubtob, Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Ha? Sa mga Scorpio, anuman nga klase sang imbitasyon inyo mabaton karon nga adlaw, balibaray lang anay, likawan lang kuno anay, suno sa inyo zodiac sign ang pag-enjoy ilabi na mo ning dalagan sang panahon, ha? Kung may ara man da pilirmahan, kasulatan o whatever nga agreement, pamensaron or tunan mo gidanay sang maayo. Kung may plano man ikaw magbiyahe, magtabok sa dagat, hindi na pahimunong nga nakaikansilado ang biyahe magtabok sa dagat sa Philippine Coast Guard, ipaiway mo lang kay magauyang ka lang sang imo panahon. Ulat na lang sang advisory sang Philippine Coast Guard kung saan ma-resume ang biyahe. Maswerte ang mga numero sang Scorpio, 5, 15, 24, kag 30. Pink is your lucky color. Kadtuang neton ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman mga nataw Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarian, may mag-offer sa imo sang trabaho pero pamensaron mo gid sang maayo, no? Pamensaron mo gid sang maayo, timbang-timbangon mo gid sang maayo ang kaayuhan nga mahatag sina kumparar sa gina angkon mo nga trabaho subong. Justice Ace 20, 31 kag 42, maroon is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Yes, Capricorn, ang true friend nga ginatawag. Tudtuod ba lang nga abyan? Dira mo na makita kag mabatyagan kung ara ka sa kapagpitan, kag ara ka sa kahamungayaan, inang nagaunong bala sa imo. Kag ginapangayo man sang panahon sa imo or sa inyo Capricornian nga likawan anay ang mga fake friends. 8 Justice 6, Justin 9 kag 30, dollar green is your lucky color. Mga Aquarius Enero 20 tubtub Pebrero Justi 8 baw. Mayo mudo mo bisan matugnaw kag maulano ng panahon, Aquarian, na mapagsik ikaw kag handa ka sa pagatubang sang anuman nga paghangkat karon nga adlaw. Malipayon ka, na kag matalupangdan kag gida sa inyo balay tingala sila sa imo. 9, 12, 28 kag 14 mga maswerte nga numero. Cream is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero, Justin 9, to Marso 20. Pisces, or mga Piscian, kabalo ka nga husto ka. Pero mas nga mangin maayo kung hindi ka na lang anay na mag-entra or magsawsaw sa desisyon sang iban. Kung anong problema, ito ba nga lang anay? 14, Justin 9, 21, kag 39, purple is your lucky color. Ang mga Aries, yes, Aries, Marso 21, tubtub Abril, Justin 9. Kung okay, kag successful ang imo gina-process,
Ang imo gina-follow up karon at ti Mayo mangin mamaga ng pagsulod sang kwarta Aris. Sa paghigugma or sa love life mo wala ka sa mangin problema. Mas swerte nga mga numero 2, 14, 29, 35. Your lucky color is ocean blue. Relax lang da. Balikan pa ka mo ni Tita Wilma pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga Tita Wel, ha? Okay. Damo, gid ko nung salamat, Tita Wilma. Diding alamiento, okay. Felice Venzola, hingabot ikaw. Mayong hapon lang sa imo and thanks for the big heart. Thank you man, Ma'am Lani Rumiano. Tita Wilma, damo, gid nga salamat sa pag-greet mo sa bana ko. Thankful ko kaayo kay safe kami tanan. Bisan wala lang handa. More power gid sa program mo. Diri ni sa may manapla. Sige pagid ulan. Oo, diri sa amon. Sige man, gaabot-abot gid. Ma'am Margarita Vergara. Mary Grace Laguna. Good afternoon, Tita Wilma. Paki-greet man ang amon bata nga si Love Love. Yes, Nana. Kay Rose Yellow na good afternoon, live watching from Vincent, St. Vincent Tangob. Sa mga dira sa St. Vincent, mayong hapon lang dira na, Roseville Yellow, salamat gid. Baby Jen Benedicto, mayong hapon titawag pamatigid kami sa Purok Maanyag 2 sa Barangay Alihis. Extra careful man dira sa inyo. Diding alohamiento, mayong hapon Tita Wilma, hambal ni Miss Margie Haniva, abaw ho, perte, baskog ang ulan. Halong man kamo dira sa baha, ha? Okay, kanami. Okay, Gina Pilyare. Well, anyway, enough ni naanay, ha? Salamat gid sa inyo, kag halong gid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary,
secondary ka na. Or, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to. Tita Wilma, dira kay Imelda Magalyon, mayong hapon lang da. Halong lang kamo dira sa may diin gani kamo Moises Padilla. Okay. Halong gid kamo, no? Ma'am Imelda Magalyon, Sir Alex Montesa, yes, ginatamyaw yaman si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo. Of course, si Ma'am Jinky Realagdon, Sir Melili Oligo, salamat gid. Keep safe always kuno, and God bless us all. Sir Alex Montesa, may damo gid nga salamat. Okay. Kay Inday Ronnie Trava, raman sila ni Tuto Janice nga nagaupod sa itong sa sininga hapon, extra careful man and get well soon. Dali lang kay tapuson ta ang nabilin nga zodiac sign. Sa mga nagahulat sang ila iya nga zodiac sign nga wala pa natag ni Tita Wilmang ila horoscope. Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga natawo Abril 20 tubto Mayo 20, may ara ka na tion nga tagaan mo atensyon ang trabaho sa inyo balay nga napabayaan mo. Na? Kag halong ka man sa pagtungtong sa medyo mataas-taas nga bagay kay basi balahaw. Na? Hamon lang ng imo aw kung amo ng panugyan sang imo zodiac sign para sa horoscope mo karon nga adlaw. 5, 12, 25 kag 31, gold is your lucky color. Ang mga Gemini naman. Gemini, Mayo 21 tubtob, Hunyo 21. Hindi ka magdali, Gemini. Hulatang husto nga tion kag kahigayunan para sa gusto mo matabo sa imo career kag sa imo kaugalingon. Kinahanglan mangin honest ka permi. Maswati nga mga numero 10, 12, 14 kag 31. Maswati nga mga numero Gemini, Old Rose. Kaduan naton ang Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, dugang-dugang ng imo pagpaninguha. Dugang-dugangan mo pa yung pagpaninguha. Dugangan mo man ang imo pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa problema tungod ka damo sa mga sala nga mahimo mo. 6, 14, 19, kag 24 yung mga maswati nga numero. Green is your lucky color. Katuan naman na ito ng mga Leo. Yes, ang mga Leo. Hulyo 23, tubto Agosto 22. Amo na yan nami, Leo. Insakto ginaiya. Kaya nga nagapakita, kadako gid sang pagsalig mo sa imo kaugalingon. Kag ka very positive gid sang dalagan sang imo pamansaron kung trabaho mo ang paghambalan. Wala ka problema sa imo pamilya kag sa imo man ginapalangga karon nga adlaw. 10, 14, 35 kag 36 sa mga maswerte nga mga numero, blue is your lucky color. Dali lang impon Stress Action Radio Philippine Standard Time atun anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa itong 3 o'clock prayer. Dali lang kay may nabilin pa.
Virgo, Tita Wilma. Ang mga Virgo, mo ining mga tao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ay, Virgo, duda mo guro kwarta si Virgo, ay, ha? Kaya sunod sa iya horoscope, posible may mahulam sa imo kwarta. Isa mo ka friend. Pero sunod sa imo zodiac sign, dapat balibaran mo kay nga madugay kag ikaw ang mabayaran. Virgo, masuwerte mo nga mga numero 8, 16, 24 kag 30. Silver is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Libra. Mga Libre naman Setyembre 24 tubtub Oktobre 23. Relax ka lang Libra. Kinanglan mo, no? Nga mag-relax. Kinanglan mo magpulo pamasyar. Nga makabulig din na sa imo sang dako para manumbalik ang imo energy kag kapagsik. Magkinot man ikaw. Mas wati nga mga numero sa mga Libra 8, 10, 13 kag 25. Orange is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope. Ano pa? Ikaw, Tutu Eddie Laos, mayong hapon lang dara ka mo dara ni nanay mo, mayong hapon man. Kay Boy Andales, salamat man. Kay Ma'am Evelyn Sinaon, ginagwit niya man si Maritas Lopez, happy birthday karon nga adlaw. Nanay Isabel, salamat man. Pero pasensya na si Tita Wilma, dapat na nga magpaalam sa karon iya nga Sabado. Kinahanglan lang nato ng padayon man nga paghalong-halong kag padayon man kita nga magpangamuyo. Malampuasay nato inyo. Bible verse nga itong mabilin sa inyo halin sa 1 Timothy chapter 5 verse 8. Anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than an unbeliever. I can't say goodbye. May damugin nga salamat mga palangga na nga mga tagpalamati. Kabay pa kaluyan kita tanan. So, happy family day. Bisan mabagyuhan no ng aton panahon para buwas, maulanon sa gihapon. Kag happy Sunday. So, sa Lunas na naman kita mag-updanay. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.